nagdangat sa masobra tunga sa milyon ka pesos ang balor sang ilegal nga droga. Ang nakumpiskar sa City Drug Enforcement Unit sa tatlo ka mga ginakabig nga high-value individual sa Barangay Rizal, Paz, Iloilo City. Ginkilala ang main subject kay alias Landy, 55 anyos, isa ka auto mechanic, samtang ang duha sini nga kaupo damo sanay alias Melchor, 56 anyos, vendor, residente sang Barangay Bonifacio, Tanza City proper, kag alias Bert, 30 anyos, laborer, kag temporaryo nga nagatener sa nasamit man nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Roque Jimeno III, officer in charge sa City Drug Enforcement Unit, ginpahayag niya nga naglabot sa tatlo ka semana ang ila pagmonitor sa subject antes na dakpan. Sunod sa iya na dakpan Manila ang utod sang main subject sadto sa ginpatigayon nga buy-bust, kag nahibaluan man nga ang supply sini naghalin pa sa iya mismo nga utod. Ginabulubanta nga yara sa 100 gramos ang kabugusan nga nakumpiska nga suspected shabu sa suspect nga may standard drug price nga 680,000 pesos. Sa karon yara na sa Iloilo City Police Station 2 ang mga subject, kag magatubang ang mga inisang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa pagmamonitor ko na siya mga almost 3 weeks of district monitoring evaluation, kasi pag na-approve ta, napagpadugayon kasi damo na yung mabiktima niya kung padugayon tapos. So ang supply wala na sa iba nakuhaan kundi ang iyang magulang nga mo target na at na sa gawag puli. So ang style niya pati puno niya ng kwarta kay Landy ag amo na pag natipon ang kwarta kwadtuan niya da kag bagsakan.